Si Sisa ang masinadyahon kag mapinalanggaon nga bata. Si Sisa nanamian maghampang sagwa. Mayara siya sang masanag nga dilaw nga raincoat, isa ka pares sang mabakod nga pula nga botas, kag isa ka dako nga asul nga payong. Kada adlaw, nagadalagan si Sisa sa bintana agud tan-awon kun ano ang panahon. Nanamian gid siya sang masilak nga adlaw. Ginalagas ni Sisa ang mga alibangbang sa talon, ang ila mga pakpak nagabadlak kaangay sang magagmay nga mga alahas. Nagapatindog siya sang mga palasyo sa bala sa baybayon. Ang mainit nga balas nagakadto sa tunga sang iya mga tudlo sa tiil. Ang masilak nga adlaw nagpabatsyag kay Sisa sing kalipay kag kahilwayan. Ay naman nga adlaw nga maulanon. Nanamian gid si Sisa sa baho sang ulan. Pareho sang matinlo nga duta kag basa nga mga dahon. Ginsuksok niya ang iya yellow nga raincoat kag pula nga botas kag nag-ilig sa mga kanal. Ang tubig nagatuyok sa iya mga buko-buko. Ginatan-aw niya ang pagtulo sang ulan sa iya payong. Ang tagsa kapag tupa sang jutay nga tunog sang tambol, kun kaisa nagahimo pagani siya sang jutay nga balsa gikan sa mga dahon kag mga sanga kag ginapabay-an ini nga maglayag sa jutay nga sapa sa iya og saran. Ang maulanon nga mga adlaw nagpabatsyag kay Sisa nga mapangahas kag mahiligon. Isa ka adlaw, nakabugtaw si Sisa sa isa ka matingalahon nga talan-awon. Ang kalangitan abuhon apang indi sa kinaandam nga paagi. Ang mga panganod mabugat kag madulom, kag ang hangin dumadamon kag malinong. Ang iya iloy nagsiling nga mangin isa ini ka bagyo. Si Sisa wala pakakita sang bagyo. Nahadlok siya sang jutay apang mausisaon man gid siya. Ginpamangkot niya iya iloy kung ano gakatabo kag ginsabat ini sang iya iloy. Samtang nagalakat ang oras, nagkusog pagid ang hangin. Makusog ang daguob kag karahadlukan ang mga kahoy nga gakalatumba. Sang natapos na ang bagyo, nagwa si Sisa sa ila balay. Nakita iya ang palibot, damo sang guba nga balay kag mga tawo nga mga nadulaan pinalangga sa kabuhi. Samtang natulok ni Sisa ang mga tawo, nagluha sini iya mata. Pagkadugay-dugay, nagdalagan ini siya pakadto sa ila altar kag nagpangamuyo. Nagpasalamat si Sisa kay maskin amo na adto kakusog sang bagyo, wala gid sila ginpabayan sang Ginoo. Dako ini nga pasalamatan ni Sisa kay ginluwas sila sa disgrasya.